Welcome sa aton nga programa Pulong sang Kabuhi. Padayonon naton ang aton nga pagtuon diri sa aton nga lesson study. Ari kita sa lesson 5. Kag hindi naton kaupod subong tinion si Brother Donald. Apang may-ari kita kaupod si Brother Joel nga maghahatag sa pagpaathag sa sini nga pagtuon. So wala pa kita magsugod kina pangabay naton si Brother Joel sa paghatag anay sa opening prayer. Okay mga mawata, o ganoon Diyos sa ikaw sa kaningitan kami nagpapamular sa mo kabay sa Diyos nga tinion samtang Diyos umpisa sa Diyos nga buluaton sa Diyos nga leksyon kabay nga mga bulig samon mga giya samon maghatag ng Diyos sa naton kaalam ang ganoon Diyos sa mga pulong ang mabagatunan ka mga leksyon maghatag ng Diyos sing katinaw sa tasatag sa mga panahon natin puso ng Ginong Diyos hindi mga buluaton magkapadayon gid hangtod ni ko Diyos magkaroon sining kalibutan kabay ka mga bulig Ginong Diyos sa mga tasatag sa mga katawhan mga tigpalamati ang Ginong Diyos hindi nga mga mensahe na nagikan Ginong Diyos sa pulong sa imo Diyos nga mga pulong maghatag Ginong Diyos sing paglaom sa tasatag sa namon Diyos kapag kabuhay sa kalibutan kabay mga sabatog yan Diyos sa amin. So ari ang aton nga leksyon tigulo, nagasiga bilang mga sulo sa kagabihon o sa English, shining as light in the night. Brother Joel, kung tama ka kadulong, siguro magtinir ka dira mga 15 minutes sa kadulong nga ina, wala gid ikaw sang kuana bala nga paglaom. No, wala gid. Kag ang instinct sang tawo mangita sang kasanan nga amo ang magagiya sa iya. O, di ba lang? Sa aton nga kalibutan, ang kadulom nga ginahambal diri Brother Joel, amo ini bala ang kadulom bala sa aton bala nga pamatasan nga mga tawo. No? Ang aton society bala na napun-an na sa mga malain, no? Malain nga mga tawo. No, do wala sang ginatulok ang tawo nga paglaom bangod sa adlaw-adlaw amo lang ina permi ang gakatabo. Pero ang Ginoo naghambal nga may ara gid shining as light in the night. Ang iya nga mga katawhan daw magasiga sila, daw pareha sila sa mga sulok sa kagabihon nga magapasanad kag magahatag direksyon sa mga tawo nga nagatalang-talang sa sini nga kalibutan nga wala sila sa direksyon sa ilang kabuhi. Pwede nimo mabasa ang aton nga sadsaran nga teksto. Okay, madam, salamat Stressel no sa imong pag-abi kag mga kauturan ako pagabasahon diri ang atong karong mga memory text nga magat-an sa Filipos kapitulo 2 bersikulo 14 hasta sa 15 nga nagasiling diri. Himuan ninyo ang tanan nga butang sa walay pagkumod o kon pagyamo. Agud nga mangindi sa lawayon kamo kag walay daya nga mga anak sang Dios nga walay kasawayan sa tunga sang kaliwatan nga tiko kag balingag nga sa tunga nila nagasiga kamo subong nga mga sulo sa kalibutan. Kaya amo na siya ginambal sang aton nga memory text nga kun kita nga mga katawhan sa Dios nagahinigugmaanay, nagainintindihanay kita. Ma-inspire gid ang mga tabo, Brother Joel. No, mag-inspire gid sila.
kag pangitaon gid nila, gustuhon gid nila nga amo man nga klase nga kabuhi ang ila nga pilion. Sa una, ang government sa Ginoo, ang pagdumalahan sa Ginoo, pakita gid ini, ginpatuman ini didto sa Israel, nga nasyon sang Israel. Ang iban dira nga mga nasyon sa palibot, may ara man na sila sa form of government nila. Pero ang hambal diri sa may Deuteronomy 4 verse 6, sundon ninyo ini si maayo, kay paagi sini mapakita ninyo ang inyo kaalam kag pagintindi sa iba nga mga nasyon. Kung mabatian nila ining tanan nga pagsulundan, magasiling sila, matuod gid nga may kaalam ang pagintindi ang mga tawo sang sining gamhanan nga nasyon. Ang tendensiya nila magaupod, no, magabiya sa kabuhi nila nga wala sa paglaom kag magaupod sa mga katawan sang Ginoo bangod nakit-an nila ang maayo nga pagkabuhi. Kung sa diin hinigugmaanay, nagaintindihanay, wala kasi nakitay, wala sa pag-ilinaway. Amo nang ang aton nga memory text nagambal sa mga katawhan sang Ginoo, hindi dapat makit-an ini pagkumod. Nagbagbag kag pagbinaisay. Dapat na ang makita sa mga tao sa aton eksperyensya nila, amo ning kalinong kag paghigugmaanay, pagintindihanay, agod nga sila ma-inspire sa makit-an nila ang aton nga suga, ang kinaiba naton kaysa sa ila na amoy na siya. Amo na siya nga hambal gani dira sa may John 8 verse 12. Kaya tungod ang aton nga ginatun-an amo ning light, no? Ang baldira verse 12, John chapter 8 Verse 12. verse 12, ang baldiri, nagsiling liwat si Jesus sa mga tawo, ako ang suga sa mga tawo sa kalibutan. Ang nagasunod sa akon, hindi na magakabuhi sa kadulong, kundi masanagan siya sang suga nga nagahatag sang kabuhi. So amo ina siya ang tuyo sang Ginoo sa aton nga mga tawo, nga kung kita magtuo na gani sa kay Ginoong Hesus, ang gusto sang Ginoo nga paagi sa aton nga mga kabuhi, ang iban nga mga tawo dira sa aton palibot, masanagan man sa kamatuoran nga ang Dios ang langit, ang Dios nga nagdumala sa Israel sang una, amo ang matuod-tuod nga Dios. Balik hatag ko sa imong time. Okay, madamo salamat Sir Rizel, no, sa imong mga insights sa aton subong leksyon kag subong mga katuran, mga kabyanan. Ang ako maduga sa aton subong leksyon nagahatag nga nagatigulo, nagasiga bilang mga sulo sa gabiyon. So, diri mga kapaglao, mga katuran, nagahatag sa aton ini nga mga pasahe nga aton subong nga teksto, nagahambal himuan ninyo ang tanan nga butang sa walay pagkumod o kung pagyamo. Agod nga mangindi sa lawayon kamo kag walay daya nga mga anak sang Dios nga walay kasawayan sa tunga sa mga kaliwatan nga tiko kag walingag nga sa tunga nila nagasiga kamo subong nga mga sulo sa kalibutan. So diri mga kotoran nagahatag sa aton ini nga teksto sing pabakod sa aton nga pagsalig dira sa Ginoo nga sa ato nga masami sa aton subong nga tawhano nga balatyagon masami ara kita sa mga pagkumod, pagyamo, pero ang Ginoo naghatag sa aton sing pamaagi kung paano tayo magapalapit sa iya. Amo lang gid nga hindi naton ini pag ipairal ini nga mga butang nga nagapasablag sa aton. Kaya mo gid ini isa ka bagay nga kung kita kabuhis ning kalibutan, mitindin sigid nga kita nagakasala, pero ang Dios naghatag sa aton sing pamaagi pinagay ka San Pablo nga kung aton balikan sa San Pablo makotoran, naghatag isa sang iyang maayong ligasiya nga daw ka nga brasin tawag bala nga self-denial nga iya mismo gin ula iya nga kagulingon ka nga kay Kristo Jesus nga siya man nagantos nagsakripisyo sa tawag nga pagmensahe sa katawa sang Dios. Sa muna sa ato subong panahon nga kita ginatagan kita sang Dios sa tawag nga implo bilang isa nga suga sa katawan. Kay may ginasilim dira sa kasulatan sa Juan nga wala man dira sa Biblia, nga wala dira sa aton sa mga leksyon, nga gasilin dira ang Ginoo nga siya nga kita nakabuhay sa kalibutan, pero
aton mismo ginahimo ang nga kita nga sining kalibutan kita diri nga kabuhi pero aton mismo gina ipairagid amo kuntani ang langit no nga mga butang. So muna ang sa ato sa mga panahon nga samtang yari atas sa madulom nga sitwasyon sa ning kalibutan, ang Dios ang hatag sa aton nga mayaragid sa nga kapawa. Kay nagasirim diri sa ato no sa Juan 8 versikulo 12, si Jesus ang gambad sa aton, ako among kapawa sa kalibutan. Ang nagasunod sa ako hindi maglakat sa katudulman kundi may kapawa nga nagahatag sang kabuhi. So diri mo kutura nagahambal sa aton ngayon nga si Kristo Jesus, siya lang gid ang ginaangkon naton nga kabuhi nga kapawa sa aton kabuhi. Kay kung kita lang gid sa aton mismo nga tawhanon wala kita sa mahimo kundi kasandad kita. Apang ang Dios nga hatag sa aton sang dako nga himplo kung paano natin sa pagkasundon. Kagisibuman dari sa Mateo 5, versikulo 14, kamo ang suga sang kalibutan, ang banwa nga namtang sa ibabaw sang bakulod, hindi sarang malipdan. So muna mga kuturan, naghahamba sa aton, kung ikaw na kay baro sang kamaturan, ikaw dira ginapasagaha sang Dios nga ikaw gid amo ang ginasaligan niya nga pinagi sa pag-share sa kamaturan padulong sa makatawan nga wala na gid nakabaro sa kamaturan. So diri bagid mga kapaglaom aton bagid ni padayonon ining teksto nga nagahatag sa aton sing pamakod kag ang kapawa kagahom sa langit sarang matigayon para sa aton tanan nga nagtugyan sa aton kabuhi sa kay Jesus. So diri mga katuran aton gid pagahunaw-naon o kun aton binagbinagon ang ginasilin diri sa aton sa Pilipos 2 kaya ni aton subong pagtun-an nagikan sa Pilipos nga kun ano dira ang mga history nga mga kasaysayan sa tabo ni San Pablo during sa agid nga panahon sa iya pagministeryo. Okay. Thank you. Kag amoy na mga kautoran nga kita nga mga tawo nga nagpili nga magsunod sa kay Kristo. Gina-expectar kita sang Ginoo nga kita amo ang magpalapnag sang gugma. No? Kita ang magpalapnag sang pamatasan sang Ginoo sa sininga kalibutan. Sumabog kita, Brother Joel, sa aton nga Sunday, Sige. ang Baldiri, we work out what God's works in. Sa Bisaya siya, ang Balniya dira. Ginapanikasugan naton Ginapanikasugan naton kung ano ang ginahikot sang Dios sa sulod naton. So ano mo na siya nga yung istorya diri nga ang babayi nga si Lydia no ang nakabati to bala ang negosyante ni siya nga nag-attend man sang pagwali ni Pablo. San Pablo. No, ni Pablo dito sa Pilipos kag na-convert siya kaupod sang iya gid bilog nga panimalay. Sang ulihi naghambal siya kay Pablo nga siyempre ara na-convert na siya para sa iya kumbinsido siya amo ni nga dalanon amo ni nga kabuhi gid ang iya nga sundon. Karon naghambal sa kay Pablo nga kung kumbinsido ka kung hatagi sang paghukom ining akon nga pagtuo kung ini maayo tuguti ako nga himuon man akon ang akon nga bahin. Amo na siya ang Ginoo nagahikot sa mga tawo. No, amo sige ang si Lydia ginhikot ni sa balaan nga espiritu. Kag si Lydia nag-response sa tawag sang Ginoo sa iya. Ginbaton niya ang pulong sang Dios pagi sa pagpangmensahe ni Pablo. Karon kay ginbaton na ni Lydia ang Diyos nun nga pagkabuhi, nagtuo kay Kristo, gusto karon ni Lydia karon nga i-work out na ini. Ipakita na ini, Brother Joel, ang iya nga ini nga pagtuo. Nagambal sa kay Pablo nga dito si Pablo magadayon abi dito sa ilang Panimalay. No? Dito kay nagdayon gid man dira si Pablo sa ilang panimalay sa si Pablo nakadwa na bala dito sa prisuhan sang si Pablo kag si Silas nang damo tugla sa mga samadto sa halin sila sa prisuhan ginbulong siya sa balay ni Lydia.
dira bala Brother Joel gen pakita ni Lydia ang balos bala, ang balos sa kaayo bala sa nga ginpakita ni Pablo sa iya. Oh. Oh, sa aton man nga kaugalingon, sa aton nga individual nga ang Ginoo nangin maayo sa aton. Gintawag kita sa Ginoo. Karon ano ang aton nga himuon? Parte ni sa aton nga kaluwasan, no? Kumabaton na naton ang kaluwasan na naintindihan na naton ang pulong sa Ginoo, karon ginbaton naton ini. Karon nagpabaptize kita. Di ang nila dira nga workout, may ara gid siya sa works nga nagasunod, no? Oh. Ti ang iban sila Brother Joel nga gahambal sila nga ti ang inyo kaluwasan gali ang inyo nga doktrina, salvation by works, kay may works kamo. Pero ang pagpaathag sina nga kita nga mga Kristohanon sang una mga makasasala gyud kita. Oh. Kag wala gid kita ya sang bahin sa ginharian sang Ginoo. Pero sa kaayo sang Dios, sa kaluoy sang Dios bangod sang iya nga bugay, grasya, tubos kita sang Ginoo ni Ginoong Hesus paagi sa iya nga kamatayon. Kag ang pagtubos ni Jesus Christ sa aton, hindi bangod nga takos kita, kundi nga gintubos niya kita bisan pagani sa aton estado, no, nga mga makasasala kita. Ang Dios nagpanginmatay para sa aton. Agud nga ipakita niya kung ano kita niya ka hinigugma. Karon kung amo ina ang ginhimo sang Ginoo, ano naman karon ang aton himuon? Kay ginluwas kita sang Ginoo, gintubos kita niya paagi sa iya nga dugo. Agud nga maangkon naton liwat ang kabuhi nga wala sang katapusan, mapabaya bala kita. Na dira ina karon Brother Joel nagasulod ang aton nga works nga ginahambal. Ano na nga works? Amo na siya ang pagpaidalom sa pagsulundan sang Dios pagi sa imo pagtuman sa iya nga mga palatukuran, pagsulundan, palatukuran kay kasubuan. O, amo na siya nga may gina-work out. Oo na ang Ginoo sa aton nga naghigugma gani pagi sa iya nga pagpangamatay sa krus, ginpakita sang Ginoo na sa aton nga kita ginahigugma niya kag dako ang aton nga bili para sa iya. Agud yan tubuson kita. Karon ano ang maton naman nga mangin response, magpabaya bala kita? Hindi mahimo nga magpabaya kita, Brother Joel. Kay kung magpabaya kita sa aton pagtuo kag wala lang kita sang himuon, mahimo nga magabalik kita sa daan naton nga kabuhi. Tistingin nga hindi ka magsimba-simba kay nagambal ka nga luwas ka naman, no? Tistingin nga hindi ka magtuon sa Biblia, hindi ka magpamalandong sa kasubuan sang Ginoo. Kay manbalik ka gid sa imo nga daan nga kabuhi atong wala sunod sa pagsulundan sang Dios. Amo na siya nga ginambal dira ni Pablo nga panikasugin ninyo ang inyong kaluwasan nga daw ano gani gakurog ka. Nga may pagkurog bala ang diri ni sa may Philippians 12:13. Sa may 2:13 12:13 ang bandiri yo, mga hinigugma ko sang ara pa ako dira sa inyo, matinumanon gid kamo sa akon, labi na gid subong nga wala na ako dira. Panikasugin ninyo nga iga kabuhi ang kaluwasan nga nabaton ninyo, kag himuan ninyo ini nga may pagtahod kag kahadlok sa Dios. Verse 13, kay ang Dios amo ang nagahatag sa aton sang handom kag ikasarang sa paghimo sang iya kabubuton. So amo ina siya. So pagkatapos nga nabaton naton ang bugay sang Ginoo, nga ginluwas kita sang Dios, nakaron nagbaton kita ya sa nga pagtuo ya kay Kristo. Karon nangin kabahin kita sinang kamatayon niya, no? Karon nang himuon ta magpinabaya kita, magpagusto gyapon kita sa atong kabuhi, hindi na. Kinahanglan magbantay kita sa tanan nga panahon kay basi bala nga aton mabuhian o madula sa aton inang salvation nga ginhatag sang Ginoo para sa aton. Kalikuan sa imo.
Okay, madam, salamat Sister Yesel, no? Kaya diri mga kabiyanan, mga kotoran, mga kapaglaan, mga ato sa buong kurong pagkatunan, diri sa adlaw nga Domingo, ginapa ni kasugan naton kung ano ang ginahikot sa Dios sa sulod naton. So, diri mga kotoran, nagasugid sa aton ini nga mga pasahing sa adlaw nga Domingo, nga si San Pablo naghambal sa aton or hatag sa aton sa mga laygay nga panikasugan gid naton ang ano bala ang yara sa aton subong. Kag dire ko naton balikan ang teksto dire sa Filipos 2 bersikulo 12 kag 13. Busa ang mga inigugma ko subo nga kamo nagmansinulondon sa gihapon hindi lamang sa ako natubangan kundi karon labi pa nga wala ako sa inyo panikasugi ang inyo kaluwasan nga may kadlok kag pagkurog. So diri mga kotoran nagahambal sa aton ini nga teksto kung sa gid nga kung ikaw nakaibalo sa kamaturan aton gid nga sa aton nga pagbinagbinag hindi na ginaton niya pagbuyan kundi aton ang gid ni paningwaon nga makuha nga aton ni makuha. Kaya ang Diyos naghatag sa aton sing pamagi, naghatag sa aton sang isa ka dako nga milagro. Kung ikaw nakaibalo sa kamaturan, aton ang gid ni paningwaon, panikusugan lang gid naton ini. Ngayon hindi na makuha sa iban nga mga bagay nga damo kay tulad sa buong mga panahon madamo kita sa mga nagakatabo nga matintal kita sa mga bagay nga nagapasablag sa aton pero ang Ginoo naghatag sa aton sang implo kung paano naton ini pagasundon sa iya. Kagamo na nga mga katuran nagahambal sa aton ining panikasugi nga boslingon sa aton matagad lang pagabuhi yara gid mismo ang Dios magabulig sa aton kung kita lang gid magapanikasog sa aton mismo nga kaluwasan. So muna nga ang sa aton sa mga panahon nga kangay bala sa tawag ang medyas. Ang medyas wala sing pulos kung wala aton na ginagamit. Kung nato na ginagamit sa atong mga tiil, may arag na sa purpose mga kotoran. So mo man ang tao sa buong nga kalibutan kung wala ang Ginoo, wala man ni sing pulos ang ginawag nga katawan. So mo na ang sa aton sa buong panahon nga ang Dios naghatag sa aton sang dako gid nga naghatag sa aton sing dako gid nga pagsulundan kung paano aton sa pagkasundon. Kay siya naghatag sang yapid nga mga kabuhi nga siya naghatag siya nga pamaagi kung paano ito magaluwas sa makatawan. So sa ato sa mga panahon man mga kotoran, isa ka dako nga hangkar sa ato sa mga panahon ang tawag nga pagpaybalos nga maturan sa makatawan. Nga kay ining kamaturan isa ka dako nga padya sa Dios sa ginhatag sa aton kung kita lang gid magapadayon tubtob sa katapusan kay wala na gid sing iban nga makaluwas sa aton kundi amo lang si Kristo Jesus. So, mina siya nga kung nabaton na gani naton ang kaluwasan, hindi gid naton pagpabayaan ni Brother Joel nga madula pa sa aton. Amo na nga ginambal nga panikasugi gid tinguha igid nga hindi ina madula sa imo. Work out with trembling gani ang bandera ni Pablo. Ti ang bandera ano nga pagklase na kahadlok di na siya sang kahadlok ang buot silingon dira nga kahadlok or fear hindi na siya buot sa silingon parehas ang aton nga kahadlok na ginabatsyag sa mga katalagman nga ara sa aton palibot kundi ina nga gina-term dira nga kahadlok or fear ina pala nagatuman ka sa Ginoo sa tanan nga mga pagsulundan bangod kapalo ka nga ang Ginoo presente sa imo karon ari di presente ang Ginoo sa imo batyagan mo na gani nga hindi gid ikaw maghimo sang hindi sunod sa iya nga ginatudlo sa aton abi mo isa lang ka bisis nga makasala ka Brother Joel batyagan mo gid ang pagpalayo sang inyo relasyon sa Ginoo batyagan mo gid ang distansya nga malayo ikaw sa Dios hindi mo gid mabatyagan ang presensya sa Ginoo. Gani nga kung kita sa aton kabuhi subong parehas bala diri sa may kay Haring David diri sa may Psalm chapter 2 verse 11 nga diri alagaran ninyo ang Dios nga may pagtahod kag pagkinalipay kang magkinalipay kamo pasalamatan na naton ang kabuhi nga ini nga ginbag-o sang Dios no
Sang una, kuno man kita sang kalisod, kung magkalisod kita sang una, wala kita sang ginatulog na paglaom sa future. Hindi man kita kahibalo kung sinong mabulig sa aton, kay wala man kita kabalo kung paano manawag sa Ginoo. Pero karon kay kita ginkaluyan sang Ginoo, karon naging luwas niya kita sa sina nga sitwasyon. May ara na direksyon ang aton nga kabuhi. Kung mag-abot man ang mga problema sa aton nga kabuhi, may ara gyapon kita sang paglaom. Bangod nga ang Ginoo nagpahibalo na sa aton kung ano ang iya nga plano sa palaaboton sang aton nga kabuhi. Nga ang tanan diri sa kalibutan mangin temporaryo. Kung kita nagakasubo-subong, kung kita nagakasakit subong, ang panahon mag-aabot nga ina nga mga kasakit ina kapag pangasubo, madula ina kag mabuslan ina sang bag-o naman nga balatyagon, no? Na so amoy na nga kung mabaton na gani naton si Kristo sa aton kabuhi, kung gintalipangod na gani kita sang gesang Ginoo, pasalamatan gid naton sang dako kag ikalipay gid naton nga ang Dios nagkalipangod sa aton kag naghatag sa kaluwasan sa aton. Amo na siya gambal ni David, alagara ang Ginoo nga may kalipay ka. Ang balsa sa aton nga memory text kini ina, hindi ka magkumod kung ano man ina hindi mo ginagawa. Hindi ka no? Ang mga gakumod na Brother Joel, wala pa na hikot sa husto, way paniya na proseso. Sa husto ang iya nga kaugalingon. Kay kung nagtugyan ang tao, pares kay Pablo wala. Bugos na pagtugyan sa iya nga kaugalingon, no, sa Ginoo, wala na iya ginapinsar ni Pablo ang iya kaugalingon nga iya pa ni property ang iya nga kaugalingon, kundi nga ay si Pablo nagauna nga ini nga lawas, ini nga kabuhi, iya ni sang Ginoo, gani whatever nga matabo sini mahimo sini iya ni sang Ginoo. Na amo man na sa aton kung kita nagtugyan sang bugos sa Ginoo, ini mga pagkumod wala hindi ini siya matabo o mahimo sa aton kabuhi. Apang ang aton pagpangalagad bisan pa nga may ara sa mga mapait nga mga party dira sa aton nga pagpangalagad, kita sa gihapon nagakalipay habal ni Pablo, rejoice, no? Rejoice in the Lord's always. Amo na bisan may mga kasakit kay balo ikaw kung ano ang purpose ina, no? Kag ina mangin temporaryo kay ang Ginoo may ginaaman nga mas maayo kabuhi para sa aton nga kadugang. Okay, may ara ko igadungan dire sa stress Andre sa Domingo. So dire mga katuran, mga kabyanan sa aton subong adlaw Domingo. May pagbasahan ko dire nga teksto sa Roma 3:23 kag 24. Sanglit ang tanan nagpakasala kag nawad-an sang imahe sang Dios. Sila ginpakamatarong sa walay bayad paagi sa iya bugay sa pagtubos kanyara kay Kristo Jesus. So dili mga katuran nga kun ato nibalikan ang naslin diri sa 23, sanglit ang tanan nakasala kag nawad-an sa imahe sang Dios. So dili mga katuran tanan kita nakasala kag wala diri sa aton sing exempted nga nakasala kundi alos na nakasala mga katuran. So, ang Diyos naghatag sa aton sang dako nga gugma niya, kay kung aton diri basahon naman sa 24, sila ginpakamatarong sa walay bayad paagi sa yabugay sa pagtubos kay Kristo Jesus. So diri makuturan, pinaagi sa gugma sang Diyos sa aton nga instead yung kita kung tani ang mapatay sa aton mga sala, pero pinaagi sa gugma sang Diyos, siya mismo ang nagbayad sa aton. So muna ang gugma sang Diyos sa aton nga hindi naton matungkad, kaga muna ang yang gid nga legasiya nga halin sa iya nga panahon tub sa ato subong panahon mga kuturan, nagahatag sa aton sa isa ka pamaagi nga ang gugma sang Dios hindi gid malubad, nga hindi mabungkag, hindi masamad, kundi nagapadayon gid nga halin sa ginsuguran tub sa ato subong panahon nagapadayon ining gugma. Kaya ang gugma sang Dios is amo ni sa isa ka panggobyerno niya yang hostisya nga naghatag sa aton sang pamaagi nga isa ka bagay nga milagro nga instead nga kita mapatay, pero siya mismo ang naghatag sa aton sing kalinong sa aton sa tagsa ka mga panahona. So mga katuran dire no sa 5 diri sa Roma 5 bersikulo 8, apa ang Dios nagpakilala sang iyang kagulingon nga gugma sa aton nga sa mga makasala pa kita
si Kristo na patay tungod sa aton. So diri ang gugma sa Dios ginpairal sa aton mga kauturan nga kung aton balik sa panahon sa Garden sa Eden nga dira nakasala aton o naginikanan sa aton si iba. Dira kung tani naghatag dira kung tani nagtakop ang gugma sang Dios sa aton. Pero pinagi sa gugma ni Kristo mga kauturan, iya mismo ginhatag nga kabuhi nga sa nagid mismo nagdupa sa tawag nga krus sa Kalbaryo. So dito mga kauturan naton dira makitaan nga ang isa ka dako nga gugma sang Dios hindi ginaton ni matungkad kay bangod nga ang iyagid nga pagkamatarong handa gid siya sa pagbulig sa aton kung kita lang gid kapalapit sa iya. Okay. So thank you. Ari na kita mamove kita sa atong Monday topic, Light in a Dark World. So amo na ang baliri sa Philippians 2 verse 14, kung ano ang inyo ginahimo, himuan ninyo nga wala sing pag-umod ukod pag binaisay. Sa aton nga iglesia kinahanglan Brother Jewel mga kauturan kita gid no Magaluntad. ang pag-isa or pag-unite sa kada isa ka membro. No? Nga hindi dira sa aton iglesia makit-an ining pagbinaisay, pag sinuay-suay, no? Pagbinahin-bahin. Kay bangod nga ang mga tawo sa sini nga kalibutan tama na kamiserable sa pangabuhi. Nagapangita sila sang pwede nila dangpan nga gud nga marilig sila sa ilang nga ina nga kaimtangan karon. Example, kumadto ina sa aton nga iglesia. Pag-abot niya karon dito sa aton iglesia, ang maabtan niya dito ang mga miyembro nagasilinoay. Nga nagabilinais, nagalinaway dira sa sulod. Wala nagakinasugtanay. Ano karon ang mahimo? Hindi siya madiskoryo siya. Anay tani nga nag-expectar siya sa maayo nga kabuhi pagkatapos niya nga nagkadto dira nga iglesia. Nadiskoryo siya. Wala na gid siya kakita sa paglaom sa iya nga kabuhi. Kay palarihas lang amuman didto sa iya ginhalinan pag-abot niya diri amuman gali gyapon ang sitwasyon. Gani nga hambal ni Pablo bilang kita nga isa ka iglesia nga gintukod sang Dios, no? Iglesia nga salin nga ginaatipan gyapon sang Dios subong. Ina-advisean kita nga hindi kita mag-umod, no? Kung ano ang aton ginahimo, himuan ninyo nga wala sing pag-umod o kung binaisay. Agod nga makit-an dira sa aton nga iglesia na nga nagahigugmaanay, nagainintindahanay ang isa kag isa. Kung ang kada isa ka miyembro, Brother Jewel, na transform from inside gid niya sa iya tagipusoon bala nga kabuhi didto na didto sa na transform nga daan, eventually magwa na sa iya nga buhat, no? Magwa na sa iya nga buhat. Karon kun ang kada isa, Brother Jewel, na amo ina na nabag-o ang tagipusoon kagunahuna napun-an karon sang pagpanudlo sang Ginoo, kung kada isa mangin amo ina magahimo gid ang kada isa man sang kabubuton sang Dios. Kag dira dayon magaluntad ang pag-isa o pag-unite sa sulod sang iglesia. Kung makit-an kita sa mga tawo nga wala hindi pa bala naton upod, no, sa silang iglesia, kung makit-an nila nga abaan ko ang mga Adventista gali grabe kung do mga mag-ulutod lang din sila, do magpinamilya sila dito kanami sang ila nga pag-inugdanay, no? Kung amo ina ang masaksihan sang iban nga mga tawo sa aton, so mahimo nga sila makakita sa paglaom o kasanag sa ila nga kabuhi. Kag amo ina siya ang bangin rason agud nga sila magkadto sa sina nga iglesia kag magpasakop sa sina nga iglesia. Ibalik ko anay sa imo time. Okay, madamo salamat Stressel, no? Kag dire mga kauturan, mga kapaglaom, ang ako ni mga ikaduha dire sa adlaw nga Lunes, kapawa sa madulom nga kalibutan. So, dire mga kauturan nagasugid sa aton dire sa Filipos 2:16.
nga nagabayaw sa pulong sang kabuhi agud nga sa adlaw ni Kristo magahimaya ako nga wala ako magdalagan sing walay pulos o kon magpangabudlay sing walay pulos. So diri mga katuran ginpakita sa aton diri ni San Pablo ini nga mga pasahi sang pulos sang Dios nga siya nagsunod dira sa Ginoo sing kinabubuton nga halin sa iya nga pagka-converter makimostre sila si Pablo isa kung atong balikan siya nga background isa sa ka manong hingabot isa sa ka parisiyo man sa pero ang aton tara magat-an nga grabe gid ang iyab lang kuan sa mga kasuguan kung aton sa bungi kumpara sa bunga panahon daw yara sa bunga sa ginatawag nga Supreme Court pero sa San Pablo nga sang kabaliktaran aton tara magat-an nga yan mismo gindula yang trabaho nga mo nang siya manuglay guys ang kasuguan man o kung abogado man siya sa pagkadto sa tawag nga pagministeryo kay Kristo Jesus. Kay dili mo kutura nagahatag sa aton sing pamagi nga ang kapawa sa madulang mga kalibutan kay nakita naton nga si Kristo Jesus aton amo na sa aton sa kadako man nga impos ang kalibutan nga kung akong balikan nga sa mo ang tawag ang kapawa pero nga sa kapawa mayara man sa mismo ginhatag nga mga katawhan ginpadala nga mga katawan agud sa pinagi sina ang mga katawan sa Dios nga wala nga yara pa sa mga kadudulman makabayo sa nga tawag ang kamaturan so muna ang pulong sa Dios isa gid ka balaan isa ka maayo sa ato sa bunga panahon kung ato na ini pagbasahon kaya ang Dios ang hatag sa aton sing pamagi nga sa lang gid atong palapitan. Siya. Diri sa may Pilipos chapter 2 verse 15 kasiling siya. Agud mangin matinlo kamo kag wala sing kasawayan nga mga anak sang Dios sa siningat henerasyon nga ang mga tawong malain kag makasasala. Dapat ang inyo halimbawa pareho sang mga suga nga nagasanag sa ila na so amo gid inikita nga mga katawhan sa Ginoo gina-expectar sa aton nga kita nga mga tawo nga nagakilala sa kay Ginoong Hesus amo ang mga tawo nga maga-inspire sa mga tawo nga ara sa kadulong o ara sa mga problema ara sa kagamo agud nga makakita magiyahan sila sa tama nga or safety nga pamagi no amo na so amo na siya gini-emphasize diri ining pagka blameless bala naton wala dagta bala naton Brother Joel gina example ini ang kabuhi diri ni Job. Ni Job, Oo. Si Job pronounce gid ina sang Ginoo nga alagad sa sang Dios nga wala sang dagta sang sala. Oh my God. So amoy na siya ang gusto tani sang Ginoo sa aton sa pagpangabudlay ni Pablo gusto niya nga makit-an ini sa mga na-convert sa mga taga Pilipos nga nakuntani ang inyo nga mga karakter kinahibaluan man ni Pablo nga nagmatutom ang mga taga Pilipos. Pero may mga pamatasan gihapon bala Brother Joel nga nagatuhaw dira sa sulod sa iglesia nga ginatunaan sang hindi pag kina isa or pag unite gani nga ga-advise si Pablo nga kun pwede lang pwede lang bugusan ninyo ang akon kalipay magkabuhi kamo kaangay sa kay Kristo kaangay sini example diri si Job isa ka matarong nga tawo Brother Joel sa kabuhi ni Job dira sa sina nga duog niya listaran si Job ginatahod dira sa mga tawo sa pagserbisyo niya sa Ginoo ang iya pala nga kabuhi Brother Joel wala na ya si Job ya nagahulat pa nga may magakadto sa iya agud nga mangayo sang bulig o amo para man siya magbulig sa tawo. Kung matarong kagali kag wala ka sang dagta ang Dios nun nga balatyagon gali Brother Joel ikaw ya mismo ang maglibot yung pangitaon ina nga mga tawo. Amo ina gali amo nang ginahimo ni Job. Siya na yan mismo, Brother Joel, ang nagapangita sining mga tao nga nagakinanglan sa bulig. Kag amo na ginabuligan, hatagan niya sang atensyon kung ano ang kinanglanon sa mga tao nga ina.
sa bagay nga bisan pagani Brother Jewel ang mga nagahimumugto nga mga tawo, naga-bless pa sa iya, ginapakamaayo pa si Job. Nagahambal gyapon sa kaayuhan parte sa kay Job. Samo na siya ang kabuhi nga wala sa kasawayan. So, ayan. Sa pihak sa mga problema sa sining kalibutan, sa pihak sa mga pagpakasala sa sining nga kalibutan, ang mga tawo daw wala na sa direksyon, kundi nga nagapagusto sila sa ila kabuhi kung ano karon ang ilang kahimtangan. Ti amo lang ng ila, wala sila sa ginatulog nga paalaboton sa ilang mga kabuhi. Kung ano lang subong ti pagusto sila. Amo na kay gina-expectar sa aton nga kita nga mga Kristohanon, mga sumulunod sang Dios, gusto sang Ginoo tani sa aton nga tindugan naton atong gintudlo ginpanudlo bala niya sa aton. Agud makit-an sa aton ang kasanag, makit-an sa aton ang pamatasan, ma-remind ang mga tawo nga may Dios gali na ma-remind sila nga may Dios gali nga nagatudlo sang husto. Kag ang ila makit-an bala nila ang difference bala sa nga maayo kag malain nila nga ginahimo. Amo na nga kita nga mga tawo, kita nga mga nagtuo kay Ginoong Hesus, gina-expectar nga magkabuhi suno sa pagpanudlo sang Ginoo. So mo ina siya Brother Joel, tugang ka. Okay, dahil mga katuran, no, may ara ko baga ingadugang diri sa sinuratan sa ato ni David nga diri sa adlaw sang Lunes nga tigulo kapawa sa madulo makalibutan. So kung aton diri basahon mga katuran sa Salmo 101 bersikulo 3 kaya basa aton diri, hindi ako magbutang sa tubangan sa akong mga mata sing butang nga kubos. So diri mga katuran nagasugid diri sa aton nga kung kita ang gid ang ginaambalan diri ang kapawa sa kalibutan, aton gid ipa-isikway ni mga butang nga nagasablag sa aton sa pagalagad. Kay ini nga mga bagay mga katuran is umalagi lang. Pero ang Dios naghatag sa aton sing pamaagi, naghatag sa aton sang paglaom nga sala gid aton magasundon. Kay siya naghatag sa aton sang isa ka dako man nga pagtamod nga sa aton sa mga panahon sa kalibutan, madamo lang gid ang mga tentasyon sa kalibutan. Kaya muna ang ginamba sa aton sa aton sa mga leksyon nga kapawa kasi ng kalibutan. So kita kung ikaw mismo no kay baro sa kamaturan, hindi natin pagbunibunayan pag binagbinago mga kuturan, kundi ato na ni sa mismo pag sintro aton sa tagsa ka kagulingon dira sa buluaton sa Ginoo. Okay. So ang Matthew chapter 10 verse 16 nagambal sa diri. Tandain ninyo ini, pareho kamo sa mga karnero nga akon ginpadala sa mabangis nga mga ido. Gani magmaalam kamo. Magmaalam kamo pareho sa mga manog kag mabuot pareho sa mga pating. No? May ara sa mga sirkumstansya nga nagaabot sa aton nga kabuhi. Nga kung ara na gani kita sa tunga sa mga hindi tumunuo, ti iban ang ilang nga mga pamatasan, Brother Joel. No, iban man ang ilang nga mga halambalanon. Ti kung hindi kita kabalo magpugong sa aton nga kaugalingon, basi kung madali man kita maakig. No, pag mag-away kita, magpalaaway man kita, magpalabato man kita. Pero ang balsang Ginoo dira, ipakita naton nga daw mabuot pareho sa ang isa ka pating. No, hindi kita magpadala sa udyo, no? Bala mo ang mga tao, udyo ka nga makasala ka. Insultuhon ka dira Brother Joel kung hindi ikaw bala mo ang pagpugong bunga man isang espiritu mo. Ti kung hindi ka kapugong sang imo nga kaugalingon. Kung nag-akig man ikaw, ti mahimo nga makasala ka. Amo na nga maghalom kita. Kaga mapapag-ara gani kita sa tunga sang hindi tumuluo. Kinahanglan upod gid naton aton gid nga permi pangamuyoon sa aton sulod nga ang Espiritu Santo amo ang magadala sa aton. Agud nga makapugong hindi magwa tong mga kinaiyang hindi bala hindi bala mga maayo. Agud sa gihapon magasiga kita sa suga. May ara kami nga ginkatuan nga balay Brother Joel, ni ara sila patay.
Buti nagbisita kami dito. Ang nakita namon nga muna ara ang asawa, ara ang bata, ara padira ng mga pagkaon para sa talag, Oh. sa lamisa. Ti amoy na siya. Ang ilang una-una, Brother Joel, galaom-laom sila nga ang ilang hinigugma sa kabuhi, nakapalangit na. No? Haom-haom na nila muna. Di daw wala bala sa punto nga, wala direksyon bala nga, pero nakabalo man sila nga ato sa pagpakasala tong nila tong hinigugma. Di i-assume gyapon bala nila, Brother Joel, nga nagpalangit na. Palangit. No? So ang tao wala direksyon sa ilang nga pagtuo. Gani ka mo to nga amat-amat lang, Brother Joel, no, pangamuyo. Kag daw dito nakit-an nga pagkatapos namon pangamuyo, nakahibi man ang babae. Pero daw tapos bala nga malakat na kami, Brother Joel, daw nakakita siya bala sang inspiration bala. Daw naumpawan bala siya. Na daw naumpawan siya sa mga panahon bala, Brother Joel, sa mga amina may mga problema, may mga kasubo. Kung magkadto kita dira bilang representative sang Dios, hindi kita mag-istorya kaangay man sa mga problema. Kami man gani amuman ni kinawan-o namon mga amuman ni ang problema namon mga amuman, hindi kita sina mag-istorya da. Kundi nga ang dala naton dapat paglaom gid. Kag ina nga paglaom ara sa pulong sang Ginoo. Na kag dira dayon hindi na imo yang hindi na imo inaiya gid na iya sang Ginoo. Kag ina nga tawo ma-enlighten na siya, Brother Joel. Makakita na siya sa paglaom sa iya nga kabuhi. Amo na siya ginhambal sa atong nga leksyon nga light in the dark world, ikaw. Na ikaw ang naghatag sa ila sang inspirasyon. Paglaom nila ay amo na yan pangamuyo ti may ara sa pihak sa mga amo ini nga mga kasubo ang Ginoo nagaaman sang mas maayong pangabuhi para sa aton, no? So may ara sa paglaom. So amo ina ang purpose naton diri nga mga tawo sa kalibutan. Kung sa tunga sa mga katawhan nga wala pa katuo sa Ginoo, although nga nagambal sila nga may pagtuo, pero hindi plastado bala, Brother Joel. Hindi plastado. Di kita mga ginatawag kita nga mga representative kita sa Ginoo sa siningang kalibutan. Mga suga kita niya nga magasiga sa sina may nito si mag-inspire sa mga tao. Ipakita naton ang karakter sa Dios. Agud nga ina nga mga tao magtuo sa Ginoo. Duga ka? Okay, wala. Okay. Diretso kita diri sa aton nga Tuesday. Hambal diri a living sacrifice. A living sacrifice. Ginkabi gid yo sa pagpangabudlay bala ni Pablo, Brother Joel, makauturan. Sa pagpangabudlay ni Pablo sa buluhaton sang Dios, no? Sa pagpangmensahe, no, sa pagmensahe niya parte sa kay Kristo nga makilan-an sa mga tawo kag magtuo ang mga tawo parte sa kay Kristo. Muna ang pagpangamudlay ni Pablo. Ti kadamo sa mga kabudlayan tamo ang mga challenges ang ginagyan ni Pablo. No, nagubutang sa mga katalagman ng iya nga kabuhi, hindi basta-basta. Amo na nga ginhambal niya nga ginkumparar niya ang iya nga kaugalingon nga daw kaangay sang isa ka drink offering or ilimnon ni ginhalag nga ginula, no, nga ginula. Amo na siya mga kauturan nga sa aton nga mga kabuhi, ining aton kabuhi i-offer man ni naton sa Ginoo. Wala sang pagpugong-pugong sa kay Pablo, wala pugong-pugong ang kay Pablo nga kabuhi. Bisan pa, Brother Joel, nga grabe nga mga pagbakol, ginabakol siya. Pakahuya na, Brother Joel mo. Pakahuya na sa iya, wala na gid. Mambal kita baway na gid ko dignidad. Gani nga mamaback out na lang ikaw sa amo ina nga buluhaton kay wa ina. Pakahuyan ka na. Si Pablo bakol, ginubahan pa da sa plaza. Ginyud-yud pa dira. Dayon gindala sa prisuhan. Pero si Pablo wala siya nagambal nga ma-discourage siya sa
pagpangalagad sa Ginoo, apang nagmaisog pagid si Pablo sa paghatag sa mensahe parte sa kay Ginoong Hesus. Muna siya hambal niya ula kumpara niya niya kaugalingon bilang isa ka drink offering nga ginula para mangin kahalamutan sa Ginoo ang aton niya ang iyang kabuhi. Sa muna siya meaning paagi sa pagdala niya sa maayong balita, damo mga challenges bisan ang iya kabuhi na butang sa mga katalagman, pero nagpadayon lang si Pablo agod nga mabato naton sa aton nasyon. Padayon ining kay Pablo nga bagministeryo paagi siniya sinulatan magpamabaton lang sa mga tao. Sakripisyo gid si Pablo agod nga mabaton sa tao ang mensahe, mabaton nila, makatuo sila sa Ginoo, mabaton nila ang kaluwasan. Amo ina ang purpose ang iyang kabuhi. Nga wala na sa iya sa mga mambal kay hindi anay ako tumakadto kayo. May mga pagpugong ka sa kaugalingan mo hindi. Amo na nga ang aton nga kabuhi ang bagani dira ni Pablo. Ang aton nga kaugalingon ihalad naton sa Dios. Dalon naton sa Dios bilang buhi nga halad. Buhi nga halad. Ihatag naton ini nga kabuhi sa Ginoo. Parehas ang ginimo ni Pablo, no? Ang baldira sa may Roma chapter 12 verse 1 and 2. 1 kag 2 baliri. Gani mga utod, tungod sa kaluoy sang Dios sa aton, nagapangabay ako sa inyo, nga ihalad ninyo ang inyo kaugalingon bilang buhi nga halad sa Dios. Itugyan ninyo ang inyo kaugalingon sa pag-alagad sa iya, suno sa iya luyag. Amo ini ang husto nga pagsimba sa Dios. No, kay pag-abot gani sa aton bala Brother Jugel kahintangan nga kung pag-abot gani nga may mga malisod nga mga sitwasyon, hindi na kita. No, nagauntat kita, nagalikaw kita. Pero ang pangamuyo para sa aton ni Pablo nga itugyan gid naton sa Ginoo ang kabukusan sang aton nga kabuhi. Bilang buhi nga halad ihatag naton sa Dios ang aton nga kabuhi bilang iya nga ganamiton sa sininga kalibutan sa pagpalapnag sini maayong balita sa kaluwasan para sa katanan mga tawo sa sininga kalibutan na tagwanay simang time. Okay, madama salamat Stressel, no? So, diri mga kotoran, mga kapaglaom, mga kabyanan, ang atong subong adlaw amo niyang Martes, gatigulo, buhi nga halad or living sacrifice. So, diri mga kotoran, nagasugid sa aton ini nga mga kinaiya or ang mga inagyan ni San Pablo during that time siya pagministeryo. Nga si San Pablo mga kotoran, kung atong balikan siya ang kabuhi, yagid mismo ginulay ang kagulingon nga ya mismo gindinay ang kagulingon pinaagi lang gid sa pagsunod dira kay Kristo Jesus. Apang kung ato na balikan mga kotoran nga sa wala pa si San Pablo, kung ato bagid balikan na mga sa Old Testament time bala mga kotoran nga sila didto nagahalad sa nga tawag nga pagsakripisyo, ilan na mismo ginahimo mga kotoran pinaagi sila nga relasyon dira sa Ginoo. Kay wasa kuno wala ikaw sing relasyon dira sa Ginoo, tendency men nga wala ikaw naghalad. So muna sa ato sa buong panahon ng kotoran nga may ako diri makuha nga mga leksyon sa ato sa buong panahon kung ato ni kumparar nga to sa ato sa buong panahon nagabisi-bisi mita sa bulato sa Ginoo, pero ang problema wala ita sa relasyon dira sa Ginoo. So muning isa kadakong angkat sa ato sa buong mga panahon nga yes yara kita sa bulato sa Ginoo, nagapartisipar kita sa iglesia, nagahatag kita sa aton ng mga halad kapulo o kung sa aton sa aton man nga buluaton nagapartisipar sa buluaton sa Ginoo, pero ang problema man wala kita sing relasyon gid nga piit sa Ginoo. Pero sa San Pablo makotoran nga pinagi man nga hitabo aton diri magitan nga siya naghatag siya mismo gulingon dira sa Ginoo nga bisa sa kamatayon wala siya nagbalibad. So mo man ako naton balikan makotoran no si Kristo Jesus nga nakibalo kita nga siya mo ang ginatawag nga ulihing alad nga kung balikan ta sa panahon sa Old Testament, sa panahon day sa mga Hebreo, sa panahon day Moises, sa panahon day David, sila mismo naghalad-halad sa mga sapat sa pag-agod nga patawaron nila mga sala. Pero sa panahon naman ni Kristo Jesus mga kotoran,
aton diri magit naguntat ang tawag nga pagseremonya nga mo ang tawag nga paghalad-halad seremonyal. Pero kung aton dira padayon ang makuturan, si Kristo mo nang tawag nga ulihing nga halad. Nga iya mismo ginhalad yang kagulingon para kita tansin ng kalibutan may ari kaluwasan. Pero si San Pablo makuturan, siya mismo naghatag sa iyagid nga katapusan man nga mga pasahe. Kay kung aton diri basahan makuturan no, sa ikaduwang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 6, kaya ako ginahalad na ang tion sa akong pagtaliwan nag-abot na. So diri mga koturan, si San Pablo antes sa napatay nakasulat pa siya sa mga mensahe na nagikan sa pulong sa Diyos. So muna ang that time sa mga panahon sa katawasan Diyos nga kung ang Ginoo mayarap nga purpose sa imo, hindi gid ang Ginoo magtugot sa imo nga madula ikaw sa kalibutan. Nga bangod nga ang Ginoo mayarap nga dako nga purpose sa imo nga dako nga tuyo agod pinagi sa pagministeryo sa kalibutan, maluwas pa nimo ang mga katawhan nga wala pa nakabalos nga maturan. So muna ang that time sa panahon ni San Pablo nga ilagid mismo gin hatag ilang ang kagulingon dira sa Ginoo pinagi sa pagministeryo sa pulong sa Dios kay na pagministeryo mo kuturan hindi man ni basta-basta para sa ato sa mga panahon mabudlay kapos sa paghambal sa pagpangwali pero kabudlay moon mahapos ang pagbaton sa Biblia pero kabulay magbasa. So muna ang realidad sa ato sa buong panahon mga kuturan. Pero ang Diyos ang hatag sa aton sa pamagi nga sa lang ato ang mga palapitan kay kung kita nang ginagahalad sa aton nga kagulingon ang Ginoo gid mga pamuot sa aton. Kangay sa kay Maria nga si Maria aton diri magatan nga yato yung mismo ginhalad aya nga yato bala ang haplas sa ulon or ang pagpaplas pala sa ang paamot bala nga ulan niya sa tiil ni Ginoong Hesus. So ato nga perpyo mga kuturan hindi to basta-basta daw tama ato kamahal pero pinagi sa gugma ni Maria dira sa Ginoo ya mismo ginula ina nga mga bagay agud ang Ginoo gid maghatag siya sing kamiyaan. So muna ang ato sa buong panahon halad sa pagserbisyo dira sa Ginoo nga kung kita lang gid handa sa pagbulig sa katawasan Dios ang Ginoo gid magabulig man sa aton. Sabay na siya Brother Jewel nga a living sacrifice. Buhi nga halad ang kabuhi ni Pablo ginhalad niya sa Ginoo. Ginhatag niya sa buo sa Ginoo sa pagserbisyo sa Dios sa pagdala sang buluhaton sang Ginoo ti ano man sa aton karon ang aton mahimo as a living sacrifice sa bagani dira sa may Romans chapter 12 verse 1 mga utod ko kay Kristo gusto ko nga maintindihan gid ninyo ang parte sa mga abilidad nga what's this Roma 12 verse 1 gani mga utod tungod sa kaluoy sang Dios sa aton nagapangabay ako sa inyo ngay halad ninyo ang inyo kaugalingon bilang buhi nga halad sa Dios itugyan ninyo ang inyo kaugalingon sa pag-alagad sa iya suno sa iya luyag amo ini ang husto nga pagsimba. So amo ini siya nga ang kabuhi naton karon kinahanglan aton ini siya nga ikabuhi sa purpose sang paghimo sa kabubuton sang Ginoo. Wala man kita Brother Jewel sa mahimo pa man nga maayo sa nga ibalos sa ginhimo sang Dios sa aton. Iya kita tubos pagi sa iya kaugalingon niya kabuhi karon ang aton karon nga himuon amo ining pagtugyan sa iya mahimo kita nga galamiton sang Ginoo para sa ipalapnag ang balita parte sa kaluwasan parte sa kay Ginoong Hesus nga nagdala sa kaluwasan sa sininga nga kalibutan. So amo to gagina nga tay may example nimo to si Mary Magdalene wala nagid sang kuan kay ordinaryo man lang ni siya nga tawo si Mary Magdalene. Ang pinakamahal nga bagay nga ara sa iya Brother Jewel. Iya nga ginhalad niya sa Ginoo kay Ginoong Hesus. Ina siya nagapakita
sang iya nga debosyon sa Dios. Na ang iya nga balatyagon kami ning bala nga kung ano pagid ang pupwede niya mahimo ihatag niya sa Ginoo bisan pa nga malahalon kabuhi ni Pablo ihatag niya sa Ginoo sa kay Mary Magdalene ang kung ano may ara siyang may bili bala mahal no pinasahi para sa iya amo ang iyang ginhalad para sa Ginoo. So may ara kita dapat sa debosyon nga kaangay sila nga may ihatag kita sa aton nga Ginoo. Magsakripisyo kita, no? Ihalad naton ining kabuhi naton sa Ginoo as a living sacrifice. Ano man habi, Brother Joel, ang purpose ining kabuhi kung hindi man lang naton ini gamiton sa kabubuton sa Ginoo. May duga ka pa, mamug kita sa aton nga Wednesday. Yeah. Okay, mamug kita. May ari diri Brother Joel sa Wednesday naton, proven character. No, napamatud-an nga kinaiya. Ini istorya nakasentro ini sa kay Timothy. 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 Si Timothy, sunod-sunod lang ni anay sa kay Pablo. No, sa grupo ni Pablo. Grupo, abi ni sila Pablo. No? Ini si Timothy dugay ni nga sunod-sunod upod-upod sa kay Pablo. Tingang baldiri proven character. Tingaman sa panahon ni na si Timothy nag-upod-upod sa kay Pablo. Kung diin si Pablo makadto nga pangwali ti atuman si Timothy. Nasaksihan mismo na ni Timothy kung paano si Pablo persecute, gin pabudlayan, gin kastigo, gin tanan nga mga kasakit ni Pablo nga naagyan, nasaksihan na ni Timothy. Si Timothy dira wala siya nag-atras. No, natandaan ni mo to si John Mark. Upod man sa to nila Pablo. Upod man pamatanon man si Timothy sa sining panahon pamatanon man. Si John Mark sang nakit-an niya nga daw kabudlay sa panasang pangabuhi nga daw hindi kita katulog sang insakto. No, wala higdaan. No, hindi sa parehas bala sang iya nga namat-an nga pangabuhi. Di anong ginhimo ni John Mark? Naguli isa sa ilaya. No, di bala? Pero ining si Timothy, sa pihak sang iya nga nasaksihan niya nga kabuhi kung maara ka nagali sa itugyan mo bala ang imo kabuhi sa kay Kristo. Nasaksihan niya na kay Pablo nga kung ano ini kabudlay nga kabuhi nga bisan pagali ang imo kabuhi ya mabutang sa alang-alang. Puno gali sang pag-antos, Brother Joel. Nga kabuhi amo ang masaksihan mo. Si Timothy ginambal diri nga proven character. Napamatud-an ni Pablo. Nga kung ano ang balatyagon ni Pablo, tinutuyo ni Pablo sa mayong balita. Amo man ang balatyagon ni Timothy. No? Amo na nga si Timothy, napriso si Pablo. Napriso si Pablo, kay ang iglesia sa Pilipay, may mga pagtilaw nga ginaagyan ang mga katawhan, ang mga miyembro agi bala sa mga mabudlay, persecution time abi ini mo. Ti karon nagaluya ang pagtuo. Ti si Timothy makasalig na gid si Pablo kay Timothy. Nga si Timothy magatindog gid sa kamaturan kag magasunod gid ini sa kay Kristo. Parehas ang iya nga pagsunod. Amo na nga si Timothy ginpadala ni Pablo dito sa Macedonia or sa church sa Pilipay. Agud nga dito pabaskugon liwat ang mga miyembro sa tunga iglesia. Balik ko sa inyo. Okay, madam, salamat Sister Rachel, no? Kay dire mga kauturan, ang tawag dire padayon non dire sa Miyerkules nga adlaw na pamatud-an nga karakter or tested and proven ang gaslim dira nga si Timoteo is isa ka alagad man ni Pablo. Nga si Timoteo nga dire magat-an nga gimension dire ni San Pablo nga
amo na siya ang iyang co-worker. Muslingon is manong pangabudlay man. Nga kay during that time wala man dregin mention nga si San Pablo, ano man dira pa siya pastor kay sa ato sa mga panahon ng may ara man ginapili nga mga official pero nga si Pablo ug si Timoteo, ang pananaw ni Pablo kay Timoteo is equal ng pareha sa mga po nga pangabudlay nga pangabudlay pinagi sa pulong sang Ginoo. Pero si Timoteo is isa ka pamatan-on aron dira magat-an nga hindi lang sa nga manong pangabudlay kundi man isa ka man ka ibang lista o kun manugwawali. So amo na nga si San Pablo makoturon sa na priso aron dira magat-an nga si amang pamatan-on man during that time aron magat-an nga sila man nagsunod dira sa Ginoo nga pinagi sa kay San Pablo kung paano nila makit-an kag si Timoteo isa man kadako man nga pagpasalamat sa San Pablo bangod si Timoteo nagsunod na sa Ginoo kag amo to nga naging testingan kag nakit-an ni San Pablo si Timoteo is isa gid ka matarong nga nagsunod dira sa Ginoo. Kag amo na nga pinagis sa dire sa mga teksto nga daron dire makit-an sa Pilipos 1 kag yara dira ang mga pagabi-abi ni San Pablo nga yara dira mga pag-welcome o kun mga pag-introduction ni San Pablo halin sang yang pagkadto sa mga duog nga pagaminsaiyan pagkadto man sa duog nga pagkakatuan kay dire maging mga katuran nga aton dire magat-an nga si Timoteo is isa man ka anak ni nga gikan bala sa tawag bala kay Eunice sa kay Loida nga mo to ang pamatuod ni San Pablo nga halin sa imong pagkabata nang pananimo ang kamaturan o ang puro sa Dios. So muna si Timoteo nagdako siya nga isa ka pamatan-on pinagi sa pagministeryo sa katawang sa Dios. Kay kun atong basahon dire sa kaduwang Timoteo kapitulo 4 bersikulo 5 apang magmalig-on ka sa walay langan batasa ang pag-antos himuang buluhaton sa ibang lista tumana ang imong pagpangalagad. So dili mo katuran nagahatag sa aton sang pabakod sa aton sa bunga pagsalig dira sa Ginoo nga magmalig-on kita sa walay langan kay ang ginasalimbra nga walay langan ng wala balasing untat nga pag-alagad dira sa Ginoo nga bisan ano pa ang pagtilaw aton maaguman ang Ginoo lang gid magabulig sa aton hindi kita magakataka sina sa paghimo sa buluhaton sa Ginoo kagamo na nga sa aton sa buong panahon batason ta ang pagantos himuang buluhaton sa ibang lista tumana ang pagpangalagad so aton gitumanon aton mismo ginapangalagad kay madamo karon kitang ginaalagaran pero ang Dios naghatag sa aton sing isa ka bagay nga sa lang aton pagkasundon kag wala na gid sing iban. Okay. So muna siya nung dako gid ang pagsalig ni Pablo sa kay Timoteo. Bangod nga ang background bala ni Timothy nga halin siya sa matutong nga pamilya. Tumulo man. Oo. Kag karon kabalo siya nga ini nga bata founded kidney sa pulong sang Ginoo sa prinsipyo sa pagtulon-an sang Dios kag natistingan ang iya nga ina nga pagtuo sang nagupod-upod siya dito sa kay Pablo. So amo na siya nga ginsaligan siya ni Pablo kag siya ginpadala bilang evangelist dito sa Macedonia sa Church of Philippi. Isa pa gid Brother Joel katawo mo ning mga tawo bala Brother Joel nga ato si Pablo sa prisuhan apang may mga tawo siya nga ginapadala sa mga nagkalain-lain nga mga duog agud nga ipaabot dito ang mensahe sa kaluwasan. So ina siya isa pa gid diri ka tawo nga iyang commend ni Pablo amo ini si Epaphroditus. Si Epaphroditus tandaan nimo ni sa nag-leksyon leksyon ginpakilala ni si Epaphroditus bilang isa ka messenger balas ginpadala sa mga taga Pilipay sa Church of Philippi ginpadala dito sa prisuhan sa kay Pablo agud mag-atipan dito sa kay Pablo no kay bala mo dito sa prisuhan Brother Joel
madulong ka abi dito sa mga gamit ni Pablo, Oh. mga kwanta tutok, pagkaon niya, ti kung ano man ang kinahanglanon ni Pablo sa guwa, amo man ang isugo sa iya ni Pablo sa amo kay amo nga mga routine. Oh. Nagatinir man siya dito sa kay Pablo dito sa prisuhan. Bango siguro kung may mga hearing bala Brother Joel, siya man sinaga si kaso. Oh. So amo ina siya ang pangsyon naman sini ni Epaphroditus. Si Epaphroditus nangin isa man ni sa grupo ni Pablo nga manog mensahe man sa mayong balita. Oh. Na dako man ang challenge nga maging tawag man sa diri ni Pablo nga isa ka soldier of God. Gintawag sa ni Pablo dira nga soldier of God nga nanging soldier of God si Epaphroditus. Sa pagpangabudlay ni Epaphroditus, sa pagpangwali man ni Epaphroditus, dako man ang mga challenges nga atubang sini ni Epaphroditus. No? Bangod sa iya bala background ni Epaphroditus, kung si Timothy daw madali lang bala nimo nga kwan kay hon maayo ang background. Oh. Pero si Epaphroditus pagano ni siya nga tawo si Pagano? Epaphroditus. Akag ang iya bala ni nga pangalan ini siya sang kwan. Kay natandaan nimo si Shadrach, Meshach, Abednego. Oh. Ini nga mga ngalan na niya sang Diyos sa Egypt. Gin-change ang ila yang nga ngalan. Di ba na? Ano gani na nila nga mga ngalan sa Hebreo? Misael. Ha? Si Hananiah, Misael. si Misael, kag si Asarias. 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 Amo na yang ila yang nga pangalan ni Hebreo ano? Oh. Kag ina nga mga pangalan sa Hebreo may mga meaning na ina parte sa Diyos naton. Pag-abot nila dito sa Babylon, sa Egypt, Babylon. Sa Babylon, sa gin-captive sila, gin-islam ilang yung mga ngalan. Gin-align man ang ilang mga ngalan sa Diyos dito sa Babylonia. Sa mga Diyos dito sa Babylonia. Si Epaphroditus, ang iyang nga ngalan sini, na Diyos ni sa sang pagano. Oh. Gani ako magpaminsahe siya, dako nga challenge kay Epaphroditus. No? Kay gina BBI ka bala. No, ginatamay ka. Dako nga challenge kay Epaphroditus. Apang wala siya nag-untat bisan sa mga amo ina nga mga challenges na nag-abot sa iya. Nagpadayon si Epaphroditus. No, nagmatuton si Epaphroditus kag nagpadayon sa pagdala sa mensahe. Amo na siya nga hambal diri sa aton nga leksyon na habadiri padunggan ang kaangay sina nga tawo. No? Padunggan ang kaangay sina nga tawo. Gani nga kita nga mga katawhan sang Dios karon. Bala mo is ini mga katawhan Brother Joel nga ini sa context bala sang aton ginaton-an nga light in the Shine. Gani ang title. Nagasiga bilang mga sulo sa kagabiyon. Oo. Bilang mga suga kita sa sini nga kalibutan, kinahanglanon naton nga hindi kita mapatay ang atong suga. No, hindi mapalong bala Brother Joel, kundi nga magsiga, nga magpabilin siya nga nagasiga. May ara man nga pagsiga Brother Joel nga daw gamay lang nga siga. Pero kinahanglan magdako gid ang aton nga siga. Kag kung kita nga mga tumuluo mag-isa, magadako pagid ang aton nga siga. Amo na nga kung kita maara sa sina nga duog, amo na ginambal sa Ginoo dira nga daw kaangay sa suga, sulo, nasyon nga ra di pamtang sa bukid nga nagasiga. No? Kita nga mga katawhan sa Dios, mga tumuluon ni Jesucristo. Kinahanglan mag-unite kita. Paano kita mag-unite? Paagi sa pulong sang Ginoo sa kamatuoran kita mag-unite. Hindi kita mag-unite kung ano pa nga iban nga mga rason. Base kung maghahambal kita, ga-unite kita kay barkada kita. Ga-unite man ta kay binarkadahay na malangit. Hindi ina siya ang gintudlo diri ni Pablo sa mga taga-Pilipos. Kundi ang unity kinahanglan makuha o nung tawag dira paagi sa pulong sang Ginoo.
Nga kinahanglan ang kada isa makatubo gidyang gugma paagi sa pulong sang Dios. Ma-convert gidya na amo na tayo nga kita nga mga katawhan magimagatindog as a light sa sininga nga kalibutan. Kag ang pagbinahin-bahin hindi dapat makit-an sa aton apang magaisa kita agud nga magdako ang aton nga kasanan. Ya? Makit-an kay balaan mo Brother Joel kung isa ka lang. No, kung isa ka lang to hindi na makita imo nga kun nga suga. Pero kung ang tanan nga miyembro sa iglesia nagayunay, magasiga sila, magadako ang ilang nga siga, makit-an ina sila sa bilog nga kalibutan. Kag ang mga tawo nga ara sa kadulong magapalapit sa sina nga kasanat. Balik ko sa iyo. Okay, madamo salamat as Rachel, no? Nga diri magid mga katuran, diri sa adlang Webes padunggan ang kangay sa nga tawo. So diri mga katuran aton diri magitan nga si ang gin-mention diri mo si Epaphroditus. Nga isa man sa karamatan-on, pero kung aton balikan sa panahon ni Timoteo, na tawo ni si Timoteo sa isa pagtulunan nga maayo gid. Pero kung si Epaphroditus naman aton diri magitan, isa sa kapagano nga mayara nga sari-sari nga mga pagtulunan nga wala gikan sa Biblia. So diri mga katuran aton diri magitan nga si Epaphroditus is isa man sa gingamit ni San Pablo kag napagamit man sa mismo gidra sa Ginoo pinagi sa kay San Pablo nga siya na convert pinagi sa pagmensahe sa katawan sang Dios. Kag si Epaphroditus mga katuran nga sandra si San Pablo na preso during sa panahon sang Roman Empire kay sa Roman Empire si Cyril hindi kung ikaw na preso wala gyud sing suportar gikan sa government. So no. So muna ang hitabo man sa panahon ni San Pablo nga kung ikaw na preso nga sa kasoldado ang katawan sang Dios wala gyud sing suporta gikan sa gobyerno. Pero pinagi sa kay Epaphroditus mga katuran naton trimikan nga yara dira ang mga kun naton bermaketan si Epaphroditus is do behind the sila ng sabla mga katuran kay bangod nga gamay lang siniya aton trimikan nga mga pabasahan pero pinagi sa iya pero ang yagid nga kabuhi daw nabutang pagani sa mga sa bagay nga kung sa dinggid nga yara pang milagro nga ginahatag sang Dios iya nga bisan dire ko naton basahon dire no sa Pilipos 2 bersikulo 30 kay tungod sa buluhaton ni Kristo diotay ra sa mapatay nga nagapasimpalan sang iya kabuhi sa paghimuno sang iya pag-alagad sa akon. So dire mga kutoran nga si Epaphroditus nga sang siya nakahibaro sa kamaturan damo si mga paghingabot yung manyanagyan kay bangod nga isa sa pagano kag sa pagano nga during the time damo sila mga pagtulunan pero si Epaphroditus isa sa kabagay nga isa ka tawo nga nagsinsiro sa pag-alagad dira sa Ginoo kag bisan nga sa kamatayon do jotay lang sa mapatay pinagi siya prinsipyo pero ang Ginoo gid wala gid nagpabaya siya bangod nga ang Ginoo man naghatag siya sing paagi naghatag sing kelwayan naghatag siya sing kabakod sa pagsunod dira sa Ginoo. Okay. So kwaon ko tong gin-mention nga naghatag sa kelwayan. Sa ulihi si Epaphroditus ginpadala naman ni Pablo dito sa mga taga Pilipos ginpabalik sa dito sa Pilipos. Agod nga pabaskugon pag dito ang iglesia nga nagambal si Pablo dira sa mga taga Pilipos nga batunan ninyo siya as a brother nga kaupod sa pagpangabudlay para sa Ginoo. Sa Ginoo. No. So amo na siya mga paturan sa aton natun-an sa suminya leksyon sa aton pagtuon ang aton nga mga kabuhi may ara sa purpose, no? May ara sa purpose. Anong purpose? Amo na nga mangin suga kita sa kadulong sa sininga kalibutan. Ang mga tawo do wala na sa ginatulok na paglao mga utod. Nagasalig na lang sila sa ilang mga posisyon, sa ilang mga manggad. Yung mga manggad kay Brother Joel kung ang subong gid may panahon. Nagasalig na gid ang mga tawo sa ilang mga kwarta, no? Kag daw ang moralidad sa tawo daw wala na gid, no? Nagnubo na gid, nagnubo.
daw ang krimen ang malain daw ginatawag na nga maayo. Oh. Oo. So karon kita nga mga katawhan sang Dios, gintugyanan sining maayong balita, ginpahangot sining maayong balita. Kita sini karon ang mangin inspirasyon sining mga tawo nga may baluan nila ini nga mga butang kag makatudlo man sa ila, makatadlong man sa ila nga makabuhi, kag magdangog man sila sa aton nga Ginoo. So ang aton kabuhi kaangay sa kay Pablo aton man nga ihalad para sa aton Ginoo nga kita man mangin alagyan sa kaluwasan sa iban. Okay? May ala pa ito ka? May gado ka bagay diri mga katuran no diri sa ato sa bunga leksyon nga ginhambal diri ni Sister Ellen G. White sa Testimonies for the Church volume 5 page 344 nga sa aton diri. Ang kabuhi isa ka disiplina. May mga pagtublag agod matilawan ang pasensya kag paagi sa pagatubang sini sa nakayagong espiritu nagatubo sa Kristohanon nga mga bugay. Kung ang makasakit kag mga insulto madaog sing mapainubuson. Kung ang nagapang-insulto nga mga pulong mabulosan sa malulo nga mga sabat. Kag ang mapintas nga binuhatan sang kaayo pagpamatuod din isang espiritu ni Kristo nagapuyo sa tagipusoon. So dili mga katuran nagahatag din sa aton nga ang pagdisiplina is isa ka bagay nga sa aton sa bunga panahon kay madamo sa ning kalibutan nga kita gid nga paggusto na lang kita sa aton sa bunga sa aton mga ulag nga daw hindi ang magpasabdo sa aton mga sayop, pero ang Ginoo gid aton handa sa pagbulig sa aton nga kung kita lang gid baton sa aton sa tagsa ka mga makasipanan, ang Ginoo gid handa sa pagbaton sa aton kag isa lang gid aton gid nga saligan nga kagulan gid sa iban. Salamat nga madamo Brother Jude sa imong pagupod sa pagpaathag sini nga pagtuon. Ang Dios magpakamaayo sa aton nga tanan, kabay pa nga ang bugay kaluoy sang Ginoo mabaton sang tagsa-tagsa sa aton pagatakpan ang aton nga pagtuon pagi sa pagpangamuyo ta. Balaan kag may gugmaon namon nga Dios nga ara sa kataasan sa mga langit. Dako ang amon kalipay pagpasalamat bangod Ginoo sang imo Ginoo bulig sa pagpatigayon sa inyong pagtuon. Ginatugyan namon ini nga mensahe dira sa imo Ginoo. Kabay pa nga imong pakamayuhon ini. Kung may mga kakulangan kami Ginoo, kabay pa nga ikaw Ginoo mahimuno sini. Yes, pasalamatan namon ang imong balaan espiritu kay pag-upod sa amin. Ginatugyan namon ini sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen.